kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa tanan ka mga puluyan ang itupok sa kalayo sa nagluntad nga sunog sa barangay Bata sa Bacolod kinasang aga. Kadamaan sa mga nasunugan, naghilibiyon sa makitaan nga gintupok sa kalayo ang ilang mga ginpangabudlayan. Yaring report ni Nico Delfin. Nagadaba-daba na ang kalayo nga madasig naglamon sa pila ka mga balay sang mabutikan sa mga residente sang Purok Riverside sa barangay Bata sa Bacolod kinasang aga. Gani kadaman sa ila tuman ang pagtalangison sang makitaan niya gintupok na sang kalayo ang ilagin pangabudlayan sa pagpatukod sang balay. Wala na sara ng babaw nila. Ang babaw nila no, wala ko restaurant no. Bago tukod din Tukod, beda may naka-extend sila sa babaw. Amo nila. Hindi amo ni Bingo. Para ang ganito kami TV. Kapasinggit na ko igwa, nakamugwa kami sunog, kaya mga dinalagan, di sila. Kung wala na kami memo, makakabaldi, hindi mo man kaya baldi, kaya idap na ako ng kalayo. Blaga na lang kami pagwa ka na. Suno kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, City Fire Marshal sa Bacolod City, nagsugod ang kalayo sa balay ni Ivy Zulueta, pero tubtob karon hindi pa mapatod kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Kapin sa 200,000 pesos ang natuga nga halit sang sunog. Kadaman sa mga balay, himo sa light materials. Gani may 14 tanan ka mga puluyan ang natupok sang kalayo sa digman sa record sang barangay. Sasakyan kami. Sabi na lang, wala na may memo. Ginpangdala na sa evacuation center ang masobra sa napulo ka pamilya nga nawad-an sang puluyan. Kadaman sa ila, nagahinyo sang bulig bangod halos wala man sila sang may nasalbar nga pagkabutang sang magluntad ang sunog.